Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Lasing ko do si Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon na naman sa mga adlaw pizza 30 sa bulan sang September tuig 2020. Katapusan nga adlaw subong sang pagpenitensya sang kadamaan nga mga Bacolod noon. Ulihiman nga implementasyon sang Modified Enhanced Community Quarantine MACQ sa syudad. Buwas panibago na naman nga senaryo sa Bacolod ang masaksihan. Balik biyahe ang mga salakyan nga di pasahe. Dine-in sa mga kalan-an, shopping sa mga malls kag establishmento. Pero ang limitasyon aras gihapon, padayon nga ipatuman. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirubaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabayan sa nga balita lokal, mga dapat tutukan kag talalupang doon nga mga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Bangkay sa isa ka hobines nga babayi. Nakitaan sa syudad sa La Carlota sa mga hapon. Lawas ginapatihan nga ginlubong sa tupad sang kawayanan. Sa idalom sang pangpang. Sa barangay San Miguel, ano naman bala ini nga sahi sang krimen. Makabig na naman nini nga makasilid ni makaksyon. Basta gani hoben nga babaye, gintagbong, ginlubong kung ginbilin man. Nagasulod sa giliyon sa pinsar. Sang sinuman ang makabati. Nabasi krimen na naman nga brutal. Brutal gini. Kaya ginapatihan makaksyon nga matapos isang pinatay. Kinutkutan sang kinkut-kot ang aduta kag dito linubong. Una sa balita, una sa aksyon. Una nga nagplaster sa ring balita diri sa Aksyon Radio Bacolod, ginabulya na kaina ni Aksyon Percival Villamor ato sa ring Aksyon Correspondence. Ang scene of the crime operative sa Conosoko nag-usisa na sang id sa krimen. Ang investigasyon nagagwa makaksyon nga may igo sang bala sang pusil sa likod sang dalonggan. Lapos kay sa liog kining babayi nga di teenager pa ning babayi di. Matapos gintiro, ginlubong, ginkutkutan ang gaduta nga ang pagkutkut kani kuno di man nadalom. Ano ba lagi himo ang krimen nga ginlubong gid kun way man lang sang tuman kakig ang mga taghimo sang krimen. Ang ginahulat sa pamilya sining biktima makaksyon. Kung nasin o ba lang sa likod sining krimen. Update sa sining kaso kung may tiyempo kita. Aton balikan na binugay kung may time. Si Aksyon Percival Villamor. Tangod tub-tub subong wala sa gihapon. Sang identity. Way pa makilalaan. Ining bangkay sang babayi. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga drivers sa public transport sa Bacolod handang-handa na nga magbalik lubag sang manobela.
buwas nga adlaw. Pagbalik biyahe sa mga salakyan di pasahero sa pagbalik ban implementasyon sang GCQ sa surat sa Bacolod sugod na alas 12:01 karon sa kaagahon. October 1 mag-umpisa alas 12:01 karon sa kaagahon mo. Mayara yang daan ya Punta Taytay Central Market. Nakaagahon pa lang gabiyahe na. Pabalin sa MECQ sa Bacolod. Ginapanabuan maka-aksyon ang quarantine classification, ang quarantine mode. Sa surat sa Bacolod, papanaog sa GCQ. Taran-taran magsig bantay, kag magsig panilag sa gihapon. Sa hulag sang tag sa bangod sa perme ginasiling. Sang siring nga palatuntunan ang kahintangan akong sitwasyon sa ato sa nga syudad. Para sa gihapon nakasandig, nakadepende sa mismo mga tawo nga mo ang punteriya subong sang COVID-19 nga pandemya. Mayara man sapat purti. Duway naman gani gina sa pakto ang kuno report nga nagka-COVID positive man ang sapat dito sa ibang nga nasyon. Importante ang tawo kumpara sa sapat eh. Ang mga check-up points maka-aksyon hasta na lamang karon sa gabi. Kapulisan tarod kag force multipliers. Makapahuway-huway man sila matapos ang pila ka adlaw nga kakapoy nga nabatyagan. Una sa balita, una sa aksyon. Kung ginhalog-halogan ang community quarantine sa Bacolod, halin MECQ, papanaog sa GCQ. Sa Negros Occidental naman, ano ang mangin sitwasyon? Ang matabo, may extension. Sige-sige lang ang MGCQ sa Bugos nga Negros Occidental, Tubtob Oktubre 31. Sa gyapon duwa ka pahina nga mando pinirmahan ni Governor Bong Lacson kainasa nga aga mga banwa kag syudad ti Piho nga naga-issue man isang kaugalingon man nga executive orders. Agi sila sining mayor kag magasunod man sa extension sang MECQ kon MGCQ implementation. Kumo kay mga GCQ na sa Bacolod buwas nga adlaw. Good news pa niya para sa mga yara sa gwa sa nga Bacolod nga nagaplano nga magkadto diri sa syudad. Man kadamo sa mga ginasilin naton medyo na stranded man nga Bacolod non outside Bacolod nga mga banwa kag syudad. Labi na sa mga wala sang salakyan bla. Kamang di man kasulod. Ang di pasahe nga salakyan ang series di man kasulod diri sa Bacolod. Bago sa ring implementasyon sa MECQ, di kumubuas GCQ na General Community Quarantine, medyo dubo-dubo na ang restriction kag limitation. Ang series bus makasunod na sa syudad sa Bacolod. Pero mga ka-aksyon, steady gyapon ang pagsulundan nga ang mga tinuga nga nagaedad 21 anyos panubo kag ang 60 anyos sa pasaka hindi gyapon pwede makagwa sa ilaw sa nga puluyan. Magluwas na lamang kon emerhensya kag importante gid ang kaladtuan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Si Mayor Bing pagatutukan o kon patutukan sa bagong direktor sa Bacolod City Police Office ang mga pulisa nga ginapatuman sa syudad may angot sa COVID-19. Sa bagay kung bisan di na ni pagmanduan ang direktor sa BCPO, kabalo na rin sa grabe sa mga kampanya, grabe sa mga ang papel sa kapulisan. Na ang papel para buligan ang ato sa mga opisyal sa gobyerno sa kampanya kontra COVID-19. Ang pamangkot dari amuni. Paano ya ang pagduging sa ilegal nga droga? Una sa balita, una sa aksyon. Na nakasiling ko pagduging kapon handumanan by bus operation. Ginsundan sa bayan sang barangay Takuling. Hindi hamak ka mga binulto-bulto sang shabu. Ginapatihan shabu ang na-recover. Ibayan ta na. Dapat wala balansihon ta. Nakampanya ta against sa COVID-19
Nagpapakaroon pa ang kampanya taman against illegal drugs. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Mayor Bing sige hapon sa Bacolod, nagbando sa DSSD. O sisaon ang mga lugar nga napektuhan sang flash floods o kung dalo-do sang tubig, tugas ang baskog nga ulan dito sa kabukiran kahapon ang siling ni Bing. Ako naman ginapangabay nakon ang DSSD nga padalaan sang sarang makaon ang mga pamilya nga napektuhan sang flash floods ang mga ginpang evacuate kagabi. Naghibaloon ko na ro pagid ang dugang nga kinahanglanon. Kasi isakya naman isang ginasiling nila grupo bilang nga panguntras politika. Yang grupo spiyakto nga ginaakusahan nila kasiling man. Away kami ka pamulitika, mayor ang amon niya ginasiling kamatuoran lang, amon ginasiling realidad lang. Kaya mga taos mong dugang libog ulo nila magluwas sa problema sa COVID-19 na problema pa sa sinuwi-ay niyo sa nga duha ka mga grupo ina kung tuod gid man nga mayara sa nga nagahinabuyanay sa nga mga isyu mayara sa nagalabugay para nga lamudan sa pamulitika ining kampanya batok sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan naton problema bala sa ring flash floods ni ang biktima sa mga dalo-do sa nga tubig. Ang pamangkot na rin maka-aksyon kung paano naman mapasiguro nga hindi na matabo inisahi nga trahedya. Paano bala mapangitaan sang pwede masailuhan nga lugar ang mga yara sa kilid sa konti ilan sang kasubaan nga mo ng permega ka biktima sang hagunos ang tubig halin sa bukid pati Carabao kahapon ginanod man sang suba sa barangay Takuling. Pero sa maayo nga palad ba ka-aksyon ining Carabao ni siguro naka-agib la training naka-training guro kung paano maglangoy, kung paano magpabilin sang balatyagon niya nga hindi magpanik. Ngaman, kaya nagkulo-kalma lang guro saya. Isan pa nga naanod siya sa dalo-do. Ining Carabao ni, guro nag-upod lang sa ilig sa tubig. Tub-tub na sampay sa punta sang suba. Lapit sa Singkang Airport. Ang resulta Carabao na luwas. Pero ang tao nga naanod kahapon, wagid makaluwas. Ining Carabao kung makahambal lamang siguro, ano ayhan ang yasiring nga isiring? Sigurado nga ang ihambal yasiri. Amo ang tinaga nga. Salamat kid sa inyo tanan. Bangod wala ninyo ako, gin patumbayaan. Aman ang istorya sang Carabao nga naanod kahapon, pero naluwas. Pero ang tao nga naanod, way maluwas. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Mr. Chair, ay may regular session ang SP Bacolod. Agi naman sa Zoom o kon online. Yan pamatian naman sa mga hapon. Mga konsihal nagplastar sa ilang salita sa tagsa ka mga naluyagan nga lugar. Ang kalabanan tiara sa ilang saling balay. Ang iban nagplastar sila sa ilang saling rest house. Basta importante nakatutok lamang sa ilang saling talagayan. Problema kung paano matap na ang COVID-19 sa Bacolod. Number 1 sa gihapon nga gin-diskusyonan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, isa lang munuhunta. Ang Facebook operation sa Pilipinas nabutang salang-alang. Sang gumawa ang balita nga kuno ini ang i-shutdown o kondulaon. Pero ang Malacanang subong adlaw. Nagklaro nga naggasiling nga no. Why na sang kabaturan. Ang siling ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Ang hambal ni Roque maka-aksyon gusto lamang ni Presidente Duterte nga makasugilanon sa tiglawasang Facebook. Bangod gina-question sila ang desisyon sang social networking platform nga dulaon ang pro-government
kag pro-military advocacy pages kag accounts. Ang siling ni Roque naghambal si Duterte na kung hindi man lang makabulig sa gobyerno ini nga mga pages kag accounts sa FB, way isang rason nga ini magpadayon. Ang hambal pa ni Roque makakson daw hindi man patas kag hindi man maayo nga dulaon ng FB diri sa Pilipinas. Nga aman, tangod ang Pilipinas, isa lamang sa mga pungsod sa kalibutan na may pinakadamo nga tawo, bata tigulang man. Ang nagausar sang Facebook, sa bagay ti may punto man. Tangod dako mamabulig subong sa FB sa mga tawo diri sa Pilipinas Sa anuman nga bagay, mas madamo ang ginahatag nga bintaha kag kayuhan sang sa ding Facebook sang sa kalainan. Ikon sinogid man abi ang mapamatud-anda nga nagagamit sang FB sa malain, amo na dapat kakason. Dulaon silutan o kun kasuhan. Para sa ulihi, bala matadlong kag masunod ang taran nga mga pagsulundan sa insakto nga paggamit sang sining social media. 5:27 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lumpatan tay sige na ang ato sining nga patrol unahon ta observation report na labayan nasiplatan kag ang sitwasyon sang dalan sa Bacolod. With Action Eden na boss. Action Eden, mayong hapon please kamin. Happy Mother's Day! Atod na lang siya Ah? Happy Mother's Day! Okay. Boss, birthday galit ni Manuel, no boss, no? Manuel. Apelyido niya, Do? Ano? Subong. Birthday subong ni Manuel. Manuel ano? Do. Manuel do? Perfect! Uli ko na nag-get. Kana ang action Marva. Pero ang ginamagkadlaw. Pero ang action Mar, Happy Mother's Day ko no hambal ni Action Art. Oo. Kaya daan, basta September 30, basta 15 kag 30 kung Action Mar, Mother's Day ina sa kada bulan. Sige, likewise. Hello, wave si Juna. Kag si Judith. Perfect! Korte Wala si Action Mar mo. Amo na siya, rolling lang ako na. Rolling in the deep, basta 15 and 30 Action Mar. That's why siguro, bisan na ulihi, subong nga adlaw, nga napadalom ang syudad sa Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine. Though, Action Mar, na-excite na ang iban para buwas. Kaya daw subong, nagdamo, nag-Action Mar sa gihapon, ng mga private na salakyan. Kagti, private cars pa lang na nagasako ng dalanon, korte ng traffic. How much more buwas nga do ma-back to new normal ng tanan Action Market. May public transportation na mas damo na makagwa, open ang pila ka mga establishments nga nagsira Action Mar. Bangod sa nga ginpatuman nga MECQ nagligad to nga bulan o sininga bulan sa September Action Mar. Pero ang aton sinawak action tuloy ang buhay lang sa gihapon no. Ang balila importante buhi sa gihapon Action Mar kag importante may panabor. Amo na subong ang trending Action Mar. Especially panabor. Oo, di ba? Kung may hambalila sintomas ang COVID daan ko no, madulaan ka sense of taste. Wala ka pa nabor. Kaya mag-birthday gani Action Mar ang iban nga okay lang na ang imo birthday quarantine or quarantine birthday ang tawag nila. Importante may panabor. Ang importante Action Mar. May bago ka naman nga tatunan sa akon. Oo, ganun. Lingaw-lingawon dalang ningaton yung mga ka-action nga nagapamati subong sa aton Action Mar kay bangod nga nagaamat-amat, nagidbugat ang traffic, especially dira sa area sang Bangga Cory, Action Mar, from Lopez East, actually, Circumferential Road, Lopez East, pakadto, panaog dito sa may Bangga Cory, kag Mansilingan Road na, from Libertad Extension to Mansilingan Road, Action Mar, bulubugat ng traffic. Bakod nga sa Libertad Extension, from BIR office, pakadto, Bangga Cory, Action Mar, ginidiyahan naman to nila ang dalan nga pag-ambal sang iban naton nga ka-aksyon do katarong na do planudo man ding dalan nga subong ginbuhuan naman ginkotkotan kag ginamat-amat naman kay pero ang iban nga mga dalanon diri sa palibot sa syudad sang Bacolod nga lubak-lubak ginbuslutan lang kag ginbayaan tapos ang ibal kadto lumpat naman to sila spiak naman nga olobrahon
bisan hindi pa matapos-tapos ang piyak. That's why Action Mar isa subong sa mga padugang sa traffic ining mga ginakayo nga dalan na diri sa palibot sang syudad. Also Action Mar ang padayon sa gihapon nga medyo pasaway nga mga ka-aksyon nga naga-illegal parking sa igad sang dalan, especially ang mga duhalang balaka lanes Action Mar. Tapos ma-park pagid sila sa igad sang dalan, ti nagatuga pagid sang traffic kay ang pa north kag pa south one way na lang ti amo inang bulubudla, especially subong peak hours. Tapos naman or nag-end na ang shift sini sa aton mga ka-aksyon nga padayon man nagatrabaho kag dugang subong Action Mar, although nga may mga bike lanes kita sa dalanon, but also subong ang bisikleta, tricycle dira or ano nga modes of transportation para makapadayon lang sa trabaho ara man Action Mar. That's why o kung nag-intra man sa dalanon, that's why nga isa man ina nga makapatugas ang traffic. So buwas nga adlaw expect kita Action Mar nga mas mabugat pagid ang traffic kag kabay pa wala lang balas sang mga maluntad naman nga aksidente or insidentes dalanon, especially nga mga crowded ng aton nga mga dalanon ni sa buwas umpisa buwas nga adlaw Action Mar kag sa nagapamangkot gali ha buwas makasulod ng Ceres. Actually wala man gid nag-untat ang biyahe sa pag-Ceres galing kay sang MECQ, hindi sila kasulod. That's why nga abis ng iba nag-untat sang biyahe, pero buwas nga adlaw makasulod na kag ti kalipay man Action Mar kag pasalamatan sa aton sini nga transport sector, sa aton nga business sector nga balik naman kay hambal nila. Kung sa business sector Action Mar buwas nga adlaw magbalik na ang motion bilang sang tawo, may gagwa nabot silingon mabuhi-buhi liwat ang negosyo. Pero kung sa euro naton madumduman ang hambal sang health authorities naton dapat mag-untat kita tanan para mag-untat man ang spread sang virus galing kay ti ginakahangawa sang iban ang ekonomiya naman kag palangabuhian sang tanan. That's why nga ti dugabulos-bulos lang sa Action Mar, so nagligad to MECQ subong nga adlaw the next month GCQ naman Action Mar Action Mar na ti dugabulos-bulos lang sa mga nagapamangkot pagid bala Action Mar kung anhon kuno nila ang ila sini nga home quarantine pass. Kung taguon danay nila o kung pwede na makaboy, depende na sa inyo. Taguan nyo lang goro danay. Kaya tikabalo naman kita nga do nagalain-lain ang quarantine modes o kung status sang aton syudad, especially sa continued rising sang COVID-19 cases diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, no. Kag ti may ginpost man kita Action Mar kaina nga kung pila na bala ang update kung baga sang 20 ka barangays nga may pinakataas nga kaso sang COVID-19 cases diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Galing Action Mar makita ta subong ang mga tawo do na accept na nila no nga ara na gid ang COVID-19 sa aton sini nga palibot kag we have to deal with it kag live with it kuno Action Mar. Pero importante safety kag proper precaution lang sa gihapon, panumdumon gid ang health protocol. Pagsuksok sang face mask, pagsuksok sang face shield kag pagpabilin man sang social distancing. So sa aton mga ka-aksyon subong nga hapon medyo pa ang Action Mar kag ti abi naton kay ina matupa ang ulan bangod nga nagulugalom ang kalangitan, pero subong do medyo clear skies Action Mar no. Pero kung ano man gid ang panahon, dapat magdala lang permis ang inyong panaming dira nga para antay-ulan, antay-init. Kay bawal kuno Action Mar magkasakit subong nga panahon. Kay lain ang tulok si mo sang tawo. Notice mo Action Mar no sa mga Facebook wala nag-uuob to. Nag-uuob. Then Be, liwat be? Perfect. Nga nahawiran mo na tayo ng perfect, ha? Bala kayo namiyon sa perfect. Amo sa Action Mar. Do, ikaw man to. Ha? Ikaw lagi to. Gani man. Do, tingala ko gani ka namin isang tingog kay kinhawiran mo gali dayon. Pero sa aton Action Mar nga mga ka-aksyon para sa complete nga management sa ining liver detox,
Troll, Aksyon Ida Raboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Double tanggaling for... Okay na. Okay. Ayos. Sige, ayos. Sige. Dari kita mag-aksyon sa pag-acknowledge na sa gabaritor sa atong sining live stream. Ari na, nagasignala sa huwa. Piho-piho na rin. Kay Patrolman Ramel Loyola, good PM, patamyaw lang sa Banago sa Puno. Mga kabaya, nagapamati kami subong. Thanks. Salamat gid, Ramel Loyola. Alex Fuentes. Amayong hapon, Marl. Happy Wednesday. Sa imo, salamat gid. Alex Fuentes, present always niya si Alex Fuentes. Lovely, rama si Lovely Ga Pasunting. Good afternoon. Z Alunan, mayong hapon. Si Giovanni Duhinog, Action Marlon, nag-JCQ na ta ang quarantine pass hindi na magamit. Suspended na siya. So mas maayo kung taguon yun yung paghaboy. Kaya base kung ibalik balas ng syudad ka amo na ang basihan sa ulihi. No? Pero subong suspended. No? Why na hindi na pwede. Why na basihan nga magwa ang GC ang quarantine pass. Salamat Giovanni. Bite Paredo. Salamat. Helen Huasna, good afternoon. Evelyn Pomoseno, watching from Lower Bicotan, Taguig City. Si Clarito Rowena Hinovea, mamangkot lang ko kung pwede ka travel ang bata, DSB to Victorias. Salamat. DSB to Victorias, maka-travel. Ang bata, I don't know ko. I-check ko kay ang tagsa ka mga LGUs, maka-action, mayara sang kaugalingon nga protocol ang ginapatuman para sa dara sa may DSB may bag-o dara sa mga border protocol no nga issue ang LGU no kay Clarito Rowena Henovaya pero nagligad to may ara sang halin sa banwa sang Kawayan, a 9-year-old taga Bacolod nagabiyahe sakay sa bus, pwede malagari nakapuli man sa Bacolod mo. No, basta may upod lang nga guardian. No, may upod nga guardian kaga basta importante lang nga kinahanglan nga magpuli. No. Okay. Jerry Azero Jr., Action Marlon, good PM, salamat. Kay nung Jerry, Andrew One-Nights, good afternoon. Jocelyn Alerta Cordero Gilang, Paliog Kotamyaw, kay Alma Del Mundo Cordero from Bago City. Anthony Jones Havilio Siblano, good afternoon, Action Marlon. Monitola kami din from Barangay Inayawan, Kawayana with Sir Jean Paul Desierdo while nag-distribute sang printed modules para sa mga estudyante. Oh yeah, okay. Salamat gina Anthony Jones Havilio. Richard Daet Pacheco, may hapon Sir Marlon. Lito Dayap, may hapon. Monitor lang kami FB dari sa Punta Taytay. Vincent Herbolario, good PM, mayo pa gid kondalon sa swab test ang mga vendors nga ara sa mga talipapa, mga satellite markets kag mga terminal diri sa Bacolod nga ginatumpukan sa mga tawo. Renan Aloro Rico, watching and listening from Basitio, Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana. Si Joems Hamilo Tundag from Pasig City. Jocelyn Calabaan, Raman Rosana Cabaluna, mayong hapon. Hambal ni Jerry Azero Jr., Action Marlon, ang mga karbaw sagad na iya maglangoy. Salamat. Yes, so ato ka pati ko, sagad na maglangoy ang mga karabaw, no? Elmer Amante Dorimon, good PM sir, patamyaw sa mga Lausa Dorimon kag Amante family sang Negros Occidental nga nagapamati subong sa Action Radio. Randy Artiaga Santesas, good PM from Manila. Zian Cabarles,
Z. Alunan, mayang hapon. Rafael Caceres, great lang Sunny Veray, Vergara, Kagtibar, Isidto Luzana lang, Obispo Family, sang Escalante. Great man kagawad Helen Lanaza, Lamayo, Barangay 7, Victores, kag Primo Boy, Lamayo, nga gamanitorged. Melvin Peña Fiel, good PM, Felix Gart, lipay man ang iban tungod JCQ na, lumbayag naman iban. Halong sila kay base ko banakpan sila sa social distancing bla. Don di Blanca, Migota Don di Blanca, monitor. Shakil Tarak Muhammad, dula inyo audio sa FB. May time na Shakil nga ginahungod na siya mute, no, kay labi na kon may endorsement sa amon sa ding ginapatigayon. Pero sa radio AM sige why niya sa kadula da. Sa FB lang na siya, no? Mga segundos pa lang or minutos na. Merly Dolido Magallanes, Anthony Jones Abilio, monitor kami di from Barangay Inayawan, Kawayan. O basa ko na kina. Marilo Travilla Katinoy. Raymundo Belleza from Silay City. Eric Sumpay, good PM. Okay. Si Silly Chong, good PM man. Rico Aldamar, Galantaw ko subong Rico Aldamar from Kabangkalan. Liza Montecastro, live kapamatigid ko permi from Doha, Qatar. God bless. Salamat. Leia Younger Isquebel. Good afternoon, Akso Marlon from Talisay. Si Ann Villanueva. Okay. Sige. Si Lichong Patamyaw kay Antilo Chong sang Tangob. Rilan Lagradilla Bibuso. Ask lang ko kung dayon ang swab test sa mga vendor sa Libertad, do on hold pa to, no? Way pa piho nga pizza kung saan una pati kayo nun. Andrew Mangilan Villarosa, good PM, Max Marlon. Jobert Miravalles Araman, ga monitor. Alas 5:43 Iban Balikan Taraman Dugay. Thank you. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Radio Philippine Standard Time. Balikante sige nga ato sa nga patrol. Sa ratipon nila sa nga balita makaksyon sa ato sa nga pagpangalagad. Ang iban nga mga gaboritor sa ato sa nga live stream nga way tabalabutan. Dugay-dugay balikante kapatara. Arerang patrol, balik report ni Action John Diaz. Action Eden, no? Action Eden Aboso. Action Eden sa report nga balik please kamin. Aksyon ng bar arestado ang ginapatihan miyembro sang Northern Negros Front, kilusang Rio Negros, Cebu, Bohol, Siquijor, matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong arson sa syudad sang Escalante. Ang suspetsado ang ginkilala kay Dandy Jimenez, 39 anyos, kag residente sang San Jose, Banwa, sang Toboso, apang temporaryo nga naga-istar sa Barangay Mabini, syudad sang Escalante. Sa report, si Jimenez ang isa sa mga suspetsado sa pagsunog sang transloading facilities sang Victoria's Milling Company sa Banwa, sang Toboso sa tuwing 2009.
Kabahin man siya sa grupo nga nagapangsunog sa iban nga pasilidad kag establishmento sang local businesses nga ginaligar kahimuan sang CPP-NPA agud makapanglilkil sang kwarta sa mga estudyante. Si Jimenez Section Mar ang priso karon sa custodial facility sang Toboso PNP. Samtang as of 5 p.m. subong adlaw Action Mar September 30, may ara kita sang 21 ka violators nga wala nagasuksok sang face mask. Isa sa police station number 2, 8 naman sa police station number 3, 3 sa police station 4, isa sa police station number 6, 4 sa police station number 8 kag 4 man ang nadagpan sang mobile patrol group. Samtang wala naman sa nadagpan o naaresto bangon nga wala ginapabili ng social distancing kag 5 naman ang nadagpan o naaresto nga wala sang home quarantine pass. Duha sa police station number 4 kag 3 naman Action Mar sa police station number 3. Para naman bala sa aton nga mga kaaksyon, importante subong ang ikayang lawas. Agud malikawan ng mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Balitalin sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Alas 5:48 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga lamang hapon makaaksyon. 184 ka mga kongresista ang nagboto agud to nga pamatukan ang resignation. Gin-reject ang resignation ni Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano bilang Speaker sang House of Representatives. Ang pagbotohay sa Kamara sa mga hapon mga kaaksyon ginpatigayon matapos nga si Cayetano mismo nagtanyag nagsiling nga ma-resign na lang ako bilang House Speaker kagihatag ko insigida kay Marinduque Congressman Lord Alan Velasco ang speakership tiambal sang 184 ka mga pareho niya nga kongresista. Hindi ay mag-resign ay naglain gidang buot mo haw. Una sa balita, una sa aksyon. Ang nagpabor na mag-resign sabi niyo pilak-bilog. Salang bilog. 184 nagsiling hindi. Ang isa nagsiling, oh, resign na. Siyam ang nag-abstain. Kung silingon, why sila nagpamatok, why man sila nagpabor. Kung sa mga binugoy pa nga istorya, sa botohay nga yes or no, ara sila sa no. Ara sila sa or. Yes or no, or. Hindi binugoy nga istorya na nag-abstain bo silingon, why sila nagboto pabor, why man sila nagboto pamatok. Si Siyam ang nag-abstain magka-aksyon. Yung matabo sa magka-aksyon, tapusan na lang Congressman Cayetano, yung mo sila nga termino, may term sharing man kamo. No, kaysa October 14 pa naman, mapungko si Velasco. Tapusan na lang ang October 14. Kung naglaen gibang buot nyo, tapusan na lang. Kayo kadabo sang ang desisyon sang majority darang masunod dapat. 184 ka mga congressman no, nag-reject sa imo sinitanyag nga mag-resign ka. Dalit naman lang October 14. Dalit na lang na, pila na lang 15 días na lang. Para lang October 14 matapos ang imo sa nga term kag magabulos insigida si Congressman Velasco. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:50 may TC, alkaline nga vitamin C. Gina-edukar kita pa.
Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon. Tugang talag, nag-monitor maka-aksyon si Heaven Heaven. Good afternoon. Araman si Sheila Alagos. Good evening, Action Radio. Salamat kid. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolong nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Termination, magabalik na naman, buwas. 86 sa dias na lang Pasko na. 23 kadlaw naman, antes ang tuig 2021. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Hedevilla. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.